Sa number 10, Anay State Auditor ang magapamuno sang Truth Commission kag magaabot sa Hunyo 28. Emergency Operations Center ang igapaidalong naman ni Mayor-elect Albi Benitez sa City Disaster Risk Reduction Management Office. May report si Nico Delfin. Sa Hunyo 28, ipakilala na ni Mayor-elect Albi Benitez ang 5 kakatapos ang Truth Commission nga pagapamunuan sang isa ka Anay State Auditor. Ang Truth Commission ang igatukod sa incoming Benitez administration agud mausisa ang mga transaksyon sa outgoing Leonardia administration. Ining igapaidalom sa City Legal Office. Hindi lang na look at the past transactions. We'll recommend also on how we should conduct ourselves so that we don't have any unqualified audit findings in the future and how to make it more transparent. Samtang ginpahayag man ni Benitez nga bangod manubo na ang kaso ng COVID-19 sa syudad, iya ipaidalom sa Disaster Risk Reduction Management Office ang kampanya bahin sa pandemic response. I-collapse na siya, no? So, it was designed to respond sa pandemic, sa COVID situation. Kaya ang COVID subok, hindi naging tama ang mga operations, mga activities niya. Nagpasalig naman si DRMO Head Dr. Ana Marie Pornan nga ining masarangan sa iya opisina, ilabi na nga masami ilaman gina-activate ang EOC kung may kalamidad kag kasubong sang pandemic. Ang pamunuan sang City Health Office ang nag-recommend naman sadto nga ipaidalom ang EOC kag Interagency Task Force Against COVID-19 sa idalom sang Office of the City Mayor. Nico Delfin para sa DGCast Negros.